nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binigid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahayan sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahayan sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets.
likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke. Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail.
pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Provincial Jail. Tawag mo ako sa nagliliyang na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Grabe gid ang kakoy ni Omega kay Carmela. Sang ginimbitar siya sini sa birthday sang iya hinablos. Kag ginhatagan siya ni Carmela sang cellphone agud makatawganay sila bisan ano oras. Kag himuon gid ni Omega ang tanan agud nga mapangasawa ni Victor si Carmela. Kag makaangkon sila sang masulhay nga pangabuhi. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ginhatagan ako ni Carmela sa cellphone para makapatod siya nga maupod si Victor sa akon. Ay abaw, naluyag siya gali sa akon anak. Ay ti ko mag-amo sini. Sigurado nga makaangkon sang matahom nga kapalaran si Victor. Kagdala na kami dira. Tinguhaon ko gid nga si Carmela ang mapangasawa ni Victor. Victor, kinahanglan na magpakasal na kita. May, hindi po pwede, Ellen. Magulat ka lang, ah. Magulat ka lang sa pinakabulan. Hindi na ako makahulat. Nagadala na ako. Ano? Oo, Victor. Nagadala na ako. Kag kinahanglan nga magpakasal na kita. Kuan, pahibalon ko ano yung mga ginikanan ko. Siling mo, ipakilala mo na ako sa ila. May rason ko nga hindi ko pa mabuhat, ina, Ellen. Oh, ano nga rason? Kuan, ugaling mo na lang mahibalan. Ako ka problema ini. Hindi ko mapakilala si Ellen kanday nanay. Kibasip na kumaakig si nanay, haw. Kiti, bigado mo na si Ellen pero sa amon. Ay, basip na kung matabo man kay Ellen na natabo sa kailani. Hindi na ako magpasugot sina. Kinahanglan, hindi dapat ka magkahibalo kanday nanay sang party sa amon nga duwa ni Ellen. Uy, nagring ang cellphone nga ginhatag ni Carmela sa akon? Sabton ko hello, Carmela? Omega, o ti ano? Makadayon bala kamo sa pagkadto sa party sang hinablos ko? Ati huui? O ti, si Victoria, maupod bala siya? Ay maupod siya kuno. Good. Ano sa inyo kung ipasugat ko kamo sang auto? Ha? Ipasugat mo gid kami? Uy, do kahuluya naman na iya. Wala inasang kaso sa akon, ah. Sige ha. Magulat lang kamo. Okay? Okay. Bye. Bye. Ay, bota. Ipasugat ka dyan kami sang auto. Te, kay makain. Ay, sus Hambalon ko pa si Victor. Kag kinahanglan nga hindi siya magbalibad. Kay siyang akong inugtaw-taw diri.
masugilanon kita. Ano na, Nay? Nagpanawag sa akon si Carmela. Kanagsiling siya nga may parte nga buhaton sa ila sa Domingo. Kag pati ikaw ginaagda niya. Ha? Ginaagdan niya pati ako, Nay? Oo, ginaagda ka niya. Kanagpangako ako nga dalon ko ikaw. O galing, Nay, may kadtuan pa ako eh. May kadtuan akong importante sa Domingo. Din ka makadtuhaw? Basta may kadtuan na ako, Nay, Ipahigad lang anay ng kaladtuan mo nga ina. Ang importante na makakadto kita sa iya parte. Apang ano gani, Nay? Ano niya man pilitay? Hindi gid man Pero suki naton siya sa aton store. Kag madamo sang ginapamakal niya dito permi. Gani kinahanglan, paayunan man naton siya. Paano ba lang magdamo pagid ang baklon niya sa aton store, how? Ang kilala nila, pwede niya nga hambalon nga sa aton na lang masuki. Hindi ka pa sina? No, sa promotion balahaw? Ati, sige, Nay, mapasugot na lang ako nga magupod sa imo, Nay. Ati Mayo, pahibaloon ko siya subunggid. Ay nano ni man? Badate pa kung tani kami nga duwa ni Eileen, pro. Kasabad, gibla sa babae nga ina mo. Omega? Nagpasugot si Victor nga makadto diri sa balay? Oo, Carmela. Nagpasugot siya. Hindi man siya gali suplado, no? Aba, hindi Mabuot niya ang akon anak. Ang tanag ang gusto ko, ginasunod niya na iya. Maayo kon amo, Omega. Maayo kon amo. Sige. Mahulat ako sa inyo diri sa Domingo, ha? Bye! Bye! Madamo man sa nagapangaluyag sa akon. Apang, wala ako sa napilian sa ila. Apang sa makita ko si Victor, mabaskog iyang tama ko sa iya. Sa banta ko, nakita ko ng lalaki nga para sa akon. Nagpamalibad pa kuntani si Victor sa iya Iloy nga mag-attend sa birthday sang hinablos ni Carmela. Tungod may date sila kuntani ni Ellen. Apang, wala sang mahimo si Victor sa iya Iloy. Gani, gintawgan gilayon ni Omega si Carmela nga nagkonfirmar na si Victor nga maupod na ini sa party. Gani, amo na lang ang kalipay ni Carmela sa pagpadayon ko pagid. Ano? Hindi madayon ang aton date? Oo, Ellen. Kurabi, amo nang gusto ni nanay. May kalantuan siya, kag dapat lang mag-upod gid ako. Parte ni sa amon nga store dito nga harabra sa Banwa, haw? Amo gali. Pero, saan mo ako ipakilala sa iya? Madali na lang, Madali na lang, Ellen. Maabot kitang adlaw nga ina. Salamat gid sa pag-imbitar mo sa amon, Carmela, ha? Ako? Nalipay gigi nagpasugot ka mo, Victor. Kag hindi ka mo magkahuya. Kabiga ako nga isa kaabyan. Amo man ako, Carmela. Amo man ako. Ay, gali. Maging pahanda ako nga panyapon para sa aton. Sa imo, kag sa imo, Iloy.
Pabayaan nato ng mga bata nga nagasinadya sa loan. Kita iya nga mga tigulang, dito lang anay sa komedor. May ginpahanda ko nga mga pagkaon dito. Omega, dali na. Victor? Oo, Carmela. Ay, Carmela Bao, pulos sa mga mata ko mga kasangkapan diri sa balay ni Carmela ba? Manggara, nunigid gali siya. Kag nakita ko nga, may gusto gid siya sa kay Victor. Mamangkot ako sa imo, Omega. Ano ina, Carmela? Saan pa makatapos sa iya pag-eskwela si Victor? Madali na lang siguro sa badason nga tuig, makagraduate na siya. Maayo kon amo. Kung makatapos na siya, kuhaon ko siyang mag-manager sa akon nga negosyo. Ha? Matuod, Carmela? Oo, amoy nang buhaton ko. Maayo ina, kay maalam si Victor kag masaligan. Ay, abo, salamat, gid ha? Malipay gid si Victor kung makahibalo siya nga may nagahulat na nga daan nga trabaho sa iya. Ihambal ina sa iya, Omega, ha? Kay gusto ko nga ma-inspirasyon siya sa iya pagtuon. Ati, huo, Carmela. Buhaton ko ina. Pero Omega, nakapiho ka nga wala sang nobyang anak mo? Base kung mangimon sa akon, mabudlay na. Ay, wala. Wala. Amoy nang matuod, Carmela. Kung may ara, kundi nasugid na tani niya sa akon Apang wala sa sang nobya Amoy nang nahibalan ko. Maayo kun amo. Maayo kun amo, Omega. Natultulan ko na kundi nag-eskwela hinablos ni Ilin. Ay, itulo sa akon kundi ng eskwelahan ng ina Vilma. Oo ta, dalon ko ikaw sa eskwelahan ng ina. Itudlo ko siya sa imo. Amo na siya tao. Amo na sa. Amo nang nobya ni nung Victor. Siya gali. Matahom siya. Nagapungko na siya sa bangko nga ina ta. Dira siya nagahulat nga magbuhi ang iya hinablos. Kadtuan ko siya. Tata, hindi mo lang siya pag-awayon ha. Kay basi kung mga kig sinong Victor. Ano nga maakig? Para sa kaayuhan niyang buhaton ko? Kadtuan kong Ellen nga ina. Nagalikaw bala sa akon si Victor? Nga masami siya nga nagabalibad, nga madate kami. O Diyos ko, maluoy ka man ay. Hindi man pag itugot malimtan ako ni Victor. Kinahigugma ko kid siya. Kag mapatay ako kung bayaan niya ako. May babae nga nagapalapit sa akon. Daw sa akig siya. Sino bala ini man? Kag may edad na siya. Ikaw si Ellen? Oo. Ako. Nga man. Sino ka? Ako ang iloy ni Victor. Iloy ka ni Victor? Oo. Ako ang iya iloy. Ate, Kwan, ginakalipay ko nga makilala ka.
May kinahanglan ka bala sa akon, Chay? Hindi ako pagtawga nga, Chay. Kaya wala ako sang labot sa imo. Hindi ko ikaw paryente. Ha? Ate, sorry, Gid. May kinahanglan ka bala sa akon, ma'am? May kinahanglan ako sa imo. Luyag ko ihambal sa imo nga palayuan mo ang akon anak. Ano? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na tumataloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton natuntunan, Provincial Journey. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton natuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay